Mhm. Tugay ni isang baha plus floods, rain-induced landslide sa mga vulnerable areas bla. Mhm. Partikular sa nasidlangan nga bahin sa aton kapungsuran. Kag ang sobrang pag-ulan sa sini nga tuig. So ang adverse impact sini most likely matabo sa mga vulnerable nga mga lugar sa iban nga bahin sa aton kapungsuran action pray. Mhm. Okay. So amo nay ang aton nga bulkan kanlaon niya Mhm. duha lang ka volcanic quake ang narehistro sa sulod ng 24 oras. Aha, mayaman. Kay may ara siya nga kasarangan lang nga pagbuga, mga 200 metros ang timbuok sang iya white stem leading pium. Mhm. Ukon puti nga so kag nagkulat ni siya sa direksyon na aminhan nakatungdan no northwest may nagapabilin nga slightly inflated ang iya nga abaga mga 957 tonelada ang nabugayan ni nga supre o sulfur dioxide sinilang kagapon nga adlaw. So sa earthquake information ang narehistro lang di ang 2.7 magnitude no. Mhm. Diri sa Sipalay na naman natubo kung sa bagay permini ang Sipalay na tayo 10 kilometros ang dipupukos Mhm. paidalom natabo ini siya alas 9:57 kag inas ang aga. So amo man na Sipalay oriental wala man. So amo lang ni isa kag ina alas 9:57 sining aga. Mhm. Amo na ilakat sa ato nga chimpo sa kay bulkan kanlaon kag earthquake information sa aton monitoring alert and warning system action right. Aha, salamat gid Sir Gan, mayong gabi. Ayong gabi. Yes, sir. La Nina, amo ning nagatira sa aton subong sponsod Pilipinas kung kaysa may LPA pa, kagang LPA nagakambyo gid ya padulong sa bagyo. Di maulanon gid nga sitwasyon naton, that's why mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la City 8 na subong nga adlaw Lunes arin kita sa Oktubre 18, 2021. Mayara na gid lamang kita sang 68 dias ang nabilin kag Pasko na. Samtang 75 dias ang nabilin, antes pa naman kita magasaylo naman sa aton sini bag-o nga pagpanghangkat sang kabuhi tuig 2022. Aksyon Firing Line. Bukas ang aton sining YouTube mga ka-aksyon, ang aton sining Facebook page, actionradiobacolod.com.ph, sa web naton ng Twitter account. Ang aton sining text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sining mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, tubtob las 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Karon dugay-dugay manghatag ako 500 pesos. Preparar ang inyo sining mga cellular phone mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Samtang didto sa syudad sang San Carlos, las 7 kay na sang aga, isa ka empleyada sang San Carlos City Hall mga kaaksyon ang ginluthang patay. Aksyon Firing Line. Samtang ato walang gintero man nga pilason nga isa ka intel sang PIDEA diri sa syudad sa Bacolod tinalikdan nga simana ginpasakaan na sang kaso ining duha ka persona, isa ka babaye kag isa ka pulis mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Lastar tanay karon kung paano nagkalahinabo ini. Ang iban nga balita makaksyon isa man niya ka e-bike driver ho. Hindi lang alay kay e-bike driver kundi pusher pa nadakpan nga nagbaligya sang illegal nga droga sa sulod pa ha. Naguna sa iya sindi kandila sa sulod sa patio sang Burgos diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Firing Line. Kag ang balita karon gikan sa area naman sang Negros Occidental with action Marlon Hinovia mga kaaksyon.
Negros Occidental handa man sa pagbakuna sa mga pediatric na nga mga population samtang 5.7 bilyones pesos nga budget for 2022 gina-propose mag-aksyon. Target nga maprobahan ini sa ikaduha nga semana sa bulan sang Nobyembre. Action firing line. Sa syudad sang Bacolod nga mga balita karon with Action Dale Salazar ang pag-operate sang negosyo sa tion sang curfew kinahanglan pa sang approval sang Bacolod EOC. Negosyo dapat may business permit suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Action firing line. Bacolod EOC ginumpisa na ang house-to-house COVID-19 vaccination. Hindi ka mo magkuan, hindi ka mo magpabakuna, ari kay mang house-to-house na kami. Action firing line. Pagkatapos ang aton nga mga negosyante makaksyon, grupo sa mga negosyante may ara man sang inisyatibo nga mag-meeting sa ila sini nga mga miyembro nga mga negosyante agod istoryahan kung sino na dira ang mga empleyado nga wala pa mabakunahan kag inganyuhon. Action firing line. Paagi ina agod nga magbalik-balik ang ekonomiya ta pila kadlaw kung nabakunado na kita, medyo kulukampante na kita. That's why ang aton sini nga LGU, ang aton sini mga grupo sa mga negosyante nagahimo sang tikang, nagasynchronize ang ila sini nga mga plano para matigayon tanan-tanan. Action Brian Borden. Action firing line. Ang mga headliners sa aton balita lokal dulong sa aton mga kaaksyon sang Xanthon Plus Herbal Capsule mga kaaksyon. Kagaya sa combination na mo ang Xanthon Plus o kung ining may TC. No? Ining may TC nga may ara sang alkaline nga vitamin C na pamatud-ana sa mga eksperto nga may ara sang natural iyang antihistamine properties. Nagabulig ini pa kontrol sa tanan nga mga allergies pinaagi sa pagnubo sang level sang imo sining histamine mga kaaksyon. Ang iyang combination na maning Xanthon Plus Herbal Capsule nga puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties na pamatud-an naman sa mga siyentipiko makabulig ini pakupos tanan sa mga nagahulubag dira sa inyo lawas. That's why Xanthon Plus Herbal Capsule kag may TC maay Brian Borden. Action firing line. samtang ang mga balita makaksyon didto iya sa national buwas nga adlaw bao Diyos ko anong sus oh my god anong tabo sa ato ni buwas nga adlaw Action Oliver ibulaga na naman kita sa pagtaas sa presyo sang gatong pila gasolina 1.80 kada litro patay kang bata ka. Action firing line. Ang kerosene mga kaaksyon gas no 1.30 sus Ginoo Action firing line. do ika 15 na ni kapila na ni nga saka kawalo ni magkinsiho na ni no priyagaba batawara ang diesel ho sus ko 1.50 Action Oliver diin ang gobyerno ta paano ni mainterbinahan ang nasambit iya nga pagsaka sang presyo sang gatong kada Martes mga kaaksyon. Action firing line. Dira lang ko anay asta kay basi mag-wild karon ang aton sini nga mga driver plus pagid nga jutay pasahero kay way klase plus pagid nga naga work from home plus pagid nga may ara sang libre sakay way na disgrasya ang mga driver ta. Action firing line. Ang ibang nga balita makaksyon sa national bawari man nyo nang ligad to mga Chinese man to nagkalamatay sa bypass no do pilak bilog to do apat man. Subong apat naman ka Chinese sala pang ubusan isla. Action firing line. Dito makaksyon sa syudad sang Angeles, Pampanga. Apat ka mga Chinese nationals ang nagkalamatay matapos ginaligar nagbato sa otoridad Philippine Drug Enforcement Agency nga nagpatigayon sang buy-bust operation sa ginapatihan Shabu, Susko. Ang bilis ang Shabu nga na-recover from the Chinese nationals makaksyon 262 milyones pesos. Action firing line. Kung nakagwa ni sa mga kwanta kabataan, takag banog suyop da, sululirap na maning mata nila mo. Action firing line. Ga-enjoy ni sila, no? Ining apat ka mga Chinese nationals makaksyon nga nagkalamatay, ang mga ngalan nila si Erboki. Porting nga ngalan, no? Ang isa si Huang Gidong. Action firing line. Ang isa ya si Woi Wan Shen. Action firing line. Ari na namian ko sa katapusan nga ngalan, Action Oliver.
Kaya Bing. Action firing line. Kaya ano Bing? Di ba mo ningalan niya? Kaya Bing. Action firing line. Tinagkalauntay na nila subong kalalaya ginis lang apat to. Mga Chinese nationals, mga kaksyon, baka naamo sang Shabu naman nga naksakuti sila. Action firing line. Ay, sus ko, nung nagkalahinabo, spungsod Pilipinas, may pandemya pa kita, pagkatapos may mga Shabu pa nga nagadululubli sulod diri sa aton. Ang COVID-19, mga kaksyon, pero dali lang kay Aryo, ang tourism sa Pilipinas, handa na kuno ang Department of Tourism nga magbaton sa mga dumuloong nga magsuroy-suroy lang diri sa aton. Inakunatagan sila sang green light na mga kaksyon. Suno direk Attorney Marco Bautista, amoning turismo party list mga kaksyon, sa isa ka tuig kag siyam ka bulan nang nakaligat ti bakunado naman ang mga tawo, ayoon ang Interagency Task Force o kuna ETF nga kung pwede maka-amat-amat na sulod ang mga dumuloong diri sa pungsod Pilipinas basta ti bakunado lang. Action firing line. Subong may nagasinulod naman ining mga asawa bla kag bana sang aton sini mga utod nga Pinoy kag Pinay, no? Pwede sila kasulod diri. Ang mga balikbayan no, taga aton man na ka mga foreign diplomats pwede kasulod kag mga investors basta may visa lang kag bakunado. Pero may ara pagid sila ginapangita ina ba mga leisures lang, suroy-suroy lang, amat-amat kuno suno sa Department of Tourism nga makasulod sa Pilipinas, handang-handa na sila. Action firing line. Kalokal malanta ginagmaya, plastar tanay tudo kay basi blatod nga mag-disgrasya na naman tapla kadlaw. Kag magbalik na naman kay ho, subo nga adlaw, nakapasalamat na naman kita sa mahal nga Ginoo kay 6,943 na lang ang cases. Nga nagdulot ini sa 2,727,286. Ang aktibo, ara na lang sa 68,832. Ang naka-recover makaksyon, 2,617,693. Pero ang patay, yara na sa 40,761 mga kaksyon. Ang kwan mga kaksyon, ang Pilipinas subong, nagatinguha man nga makahimo sang mga alternatibo, mga suplemento, nga mapabatuan naton ining si COVID-19. Pero hindi iniya bakuna kundi supplement makaksyon, food supplement nga pabakuron ang imo sini nga immune system. Ano ini? Amo na ni siya ang lagundiho kag ang tawa-tawa. Tidugay na gid man ginahimo di sa aton nga mga herbalista Action Oliverna. Sa mga nabukid nga mga porsyon sang Pilipinas, ang aton sini mga nitibo bla, mga utod ta nga mga aita, mga ate kag mga inang mga muna bla nga mga tawo ginahimo na nang ilang nalaga na nila kung galain matsyag nila. So sa report makaksyon sang aton sini gobyerno, may ara sa may nga result ang clinical trial nga ginhimo sining lagundi kag tawa-tawa. Maayong result labin lagid sa mga nubo lang ang mga simptomas iya sang virus ni COVID-19. So si Department of Science and Technology nga Undersecretary nga si Rowena Guevara, okay gid, may mapuslan ining sila gundi kag tawa-tawa. Hambal ko gani kay Guevara, interview atong tupad balay namon blang nga pamulong sang herbal blaw kay damo na gini siya nabuligan sang tawa-tawa kag lagundi. Hambal diriho, natistingan nila ang 172 nga nagpositibo sa COVID-19, pero mga light lang bla. Sa why pa sila nakainom sining tawa-tawa kag lagundi nga ini, 10 days gidyang ginbatsyag nila mga simptomas nila. Pero sa nakainom sila, 3 to 5 days na lang mga kaksyon, back to normal na sila. Pero man ang gireklaro sa aton sining gobyerno, sa aton sining nagtuon sa clinical trials ni, nga suplemento ini hindi kay bulong mga kaksyon. Isanambal ko na hilanat, palangurog, sakit sa lawas, ubo, sipon, tawa-tawa, lagundi ang sabat dira. Action Brian Warden, Action Firing Line. Ang mga balita naton sa National Makaksyon, ginadulong sa aton sang
Sa Bacolod mga kaaksyon, sa report gani karon dugay-dugay na action Dale Salazar. Ang nagligad to nga Sabado ni naka-interview ako sa kay EOC volunteer nga mo si Anay City Administrator M. Ang nga medyo naghina gid man ang nagapabakuna sa syudad sa Bacolod unlike before nga nagadinaguso kag nadudahan pa to nga super spreader atusla. Action firing line. Sa pagkadamo, subong sa vaccination center diri sa syudad sa Bacolod, may 24/7 makita. May mga ipakita nga ginatawag yung mga basis bla. Hambal ni M. Ang, nagjutay-jutay gid man. Aminado sila. No? Ako sang Friday, ang akon nga second dose, Action Oliver, nag-aga pa ko to sa SM. Pagsulod ko to mga alas 8, ahay, do ara lang kami guro sa Anom Kabilog. Action firing line. Totoo na, nagdamo siya alas 9, pero kalabanan kon second dose na to, no? Hindi man naton malipod nga ang mga utod ta nagapangita sang bakuna nga brand mga kaaksyon. Action firing line. Sa report nga to na baton ang Bacolod suwong nga sululubrang bakuna Action Oliver. Ano matabo sila kasi magpalalanos ina. Action firing line. Now, sa hambal ni Action Dale Salazar, nga ginumpisahan today ang house-to-house vaccination. Huwag man yapon pilitay halalong kamo na mga vaccinators naton. Kiba si mga akig bala mga vaccinist naton ining mga taga-balay bla kag mag-ilinaway kamo da. Action firing line. Kung magbalibad ganin din nyo na pagpilita kay base may ginabit-bit na blang ispading da disgrasya gid kamo. Action firing line. Ang grupo gali Action Oliver sang aton nga mga negosyante diri sa Bacolod kag Negros Occidental na piaran Manila nga jutay nagapabakuna subong. Now, ang luyag nila nga himuon mga kaaksyon, amo nga mag-meeting sila sa tanan nga mga negosyante nga miyembro sang MBCCI. Amo ning Metro Bacolod Chamber and Commerce bla? Chamber of Commerce and Industry. Ano ang purpose? Initially, sa aton pag-istorya kay na kay Sir Frank Carbon, maga-meeting sila agod istoryahon kag i-identify Action Oliver ang mga empleyado nga wala pa nakapabakuna kag inganyohon. Suliton ko wala pilitay kundi inganyohon, no? Inganyohon. Sa nagligad nga Sabado sang gabi, hambal ni former City Administrator M. Ang nga may ara sila na mitingan nga plano nila nga ang mga kalan-an, mga hotels kag iban pa dapat may ara sa mga discount nga mga 10 to 15% kag may ara kasang vaccination card. Amo na mga plans, ano? So mga pamaagi or mga plans pa lang. But tonight, i-check naton kung anong tikang himuon sang MBCCI kay Mayo maniho. Ang ila sini gusto matabo nga mag-meeting agod i-identify ang mga empleyado nga unvaccinated paghapon but still naga-duty. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Sir Frank Carbon sang MBCCI. Sir Frank, may gabi dira sa imo, pasensya sa disturbo. Brian, mayang gabi to siya. Go ahead. Sige. Sir, anong plans ang MBCCI to help LGU? Most likely, diri sa Bacolod, kag may mga members kamo maybe outside Bacolod, Negros Occidental, agad mabuligan tang gobyerno ta Sir Frank nga mabakunahan ang mga nagatrabaho aside from mag house to house ang aton nga mga LGUs. Tagaan ta kadutay nga background para ang atong discussion malo-intindihan sa imong pagtrabaho. Yes sir, yes sir. 2 days ago na istoryahan na kami ni Vice LC, kaging abot namong sa iya ang concern sa business community nga daw for the last 2 to 3 months daw sige get 3 digit ang positive every day. No? Daw concern kami. Ang aton pilili syudad hindi siya panaog, no? Oo. Sinyamon, una, bangla, amo ini ang sitwasyon pa, kaya nang mabulik namon ang business community. Kanya, una-una, damo gigita bakuna subong.
Oo, galing nag-slow down ang number ng tao na nagpapabakuna. In short, may dutay nga hesitancy. Ikadutay pa mo lang na bakunahan pa mo. Wala pa ganiguro ka 25% ko no. No? Ang dapat bakunahan. Daw may dutay ng hesitancy. Tipning ko, sino sila ang may hesitancy? Tisling niya, tikalabanan, ara sa apon ng mga baybayon, ladang, aton ng mga magdinalay sektor. Aling sa sila, batong tangod, damo na sila. Ang ara sa pilit ng mga suba, ara sa mga purok-purok la, sityo-sityo. Sa mga medyo liblib na lugar. Oo, mga liblib lang na lugar. In short, these are marginalized na tao. Nga mo, sige, at least may dutay kami ng information, tanaw na muna kung paano nga madula ng ilang hesitancy. No? So, nag-meeting kami kang akong upod, taglang taon. So, may mga second meeting pa kami sa Dason nga buhat siguro. No? So, nagigid ang nabulig sang upod sang emergency social center, kalang business, kumanak din. So, ay pa namon na ma-finalize. Pero kami naman niya ni Dr. Pisurongo, nag-istoryahan na naman. After nag-istoryahan na kami. Naman, Dr. Chris, anong mabulig na mo? Kasi daw, sige na na yung 3 digits. Sige ay Frank, hindi na. So, last, the other day, and this lang nangyari, 2 digit na lang daw, 86 na lang ko, no? 87, 89, something like that. Today, nakita ko, 17. Yesterday, 17, daw 86, October 17. Dito daw mayo nga signal. Yes. But still namon, Doc, nano ang imo pangabay sa amon na mabuligan. Tinkling niya, number 1, mahatag na mo discount. Tingnan mo, ang discount na, dugay na namon ginahatag. No? But rin ko, aking namon i-offer, i-inventaryo ho namon, ang tanan ng establishment, una gid nga member namon, tagmangkuton sila, kung wala ang tanan ng empleyado na bakunahan na o wala. Okay. Kung wala pa bakunahan, ang ilang mga empleyado, i-schedule din namon sila bla. Oo nga, okay. Ikaw, restaurant A, ang schedule mo subong sa Ayala Mall, dito ka mo, tanan sa aga. First dose ka mo, o second dose. Ining, i-identify it, target. Oo, ito naman, restaurant C, hotel 1, ikaw, tanan, inventaryo namon. At least kung kami maghambal, siguro mga members namon na bati mamati sa amon na magpigit ng ilang na empleyado. That would help everyone. So what? So what if Mr. Frank? What if Mr. Frank kung magpamalibad ang mga empleyado? Mapalibad ang empleyado. Nga magpabakuna. Na hindi magpabakuna. Balat mo, ang kami sa businesses, ang amon empleyado, halos 1/3 na lang na. Mayroon kami pulo, tatlo na lang na get one, binatiyog-tiyog lang na. Oo. Mayugin. Oo. Masiling kami, pagduro sa DTI o DOT. Kung ang imo ng empleyado, tanan daya is mabakunado na, ang imo kusinero, waiter, cashier, everything, butangan ka na muna, speaker, safe restaurant o safe place, some play like that. So, in short, kailangan isituit mo ng imo tanang empleyado ma-vaccination card. Kaya pa-inspection naman ka. Kung wala kasi na, most likely, kung ay ka-vaccination ng imo nga tartahan daw, ay safe place, most likely, tarbi ka. Kung hindi ka matagaan, ang additional nga instead of 20-30%, dani 50%. Hindi mo pa-increase. Hindi mo ka-positive. Oo. Oo, mga things like that. Oo, that will encourage them na hindi itong kung pabakuna, hindi kita ka
increase capacity, kung hindi ka increase capacity, hindi kami kadugang empleyado. Kaya ano muna karon? Correct na, no? Kalinga mo na kung kaysa may mara sa mga... Kung kita mo, paano ka mo mabayran? Oo. Kailangan mga-increase ang capacity para maka-increase man ang salary, ang pay nila ang jobs. Kag makakuan. Kung ikaw, di ka pangita ka trabaho, hindi ka, no? Correct. Kaya di kapag batunon, maabot na ng panahon nga, di ka gidya mabaton kung wala ka sang vaccination card. Although nga a sort of discrimination na. Hindi, wala ka maimot na. Yes. Kaya kung mag-isin na na, ang balong ko malang balik ko lang sa interview, kung hindi ka mapagtawag sa interview. Disgrasya ka gid. Maimo mo. Diba? Kasi wala ka vaccination, dahil sige, ulat ka lang ako, tawag mo lang namon for interview po, hindi ko na napagtawag, di man ako. Yes, correct. Bisan nga overqualified ka na sa imo sining abilidad, background, but because nga we don't have vaccination card, sorry, kagigyapo na mo ginamatabo Sir Frank Pilakadlaw, ano? Hindi ka pagtawag for interview. Hindi ka pagtawag for interview. Ano ka? Alam mo, dato kung lawas mo to sa interview. Pwede ma rason sang kompanya nga bisan hindi sila maghambal nga wala ka vaccination card, hindi ka qualified. Pero sa pagprangkang istorya, vaccination ang ginapangita sa imo. Daabo na tani. Correct. Matiging may nakakuha na kami. Amo niyang pinaka-qualified sa amon kuan. Wala kasi walang nagditong damlawas mo. So, paring imo ringting mo bo. So, subong Sir Frank sa mga negosyo, hambal mo kay na suliton ko lang daw ay kung magets mayo. Sa 10 out of 10, 7 ka mga empleyado bakunado na. So meaning, jutay-jutay na lang nabilin subong sa mga empleyado galing nga away na bakunahan Bacolod kag Negros, Sir Frank. Most likely, ang ara nga nagda-obra, bakunado na sila. Okay. Ang dako nga problema, ato ang wala employer. Ato lang nagalibod manil, nagalibod saging, nagalibod mais, nag-tricycle, tricycad, why not employer, livelihood. Amoy na ang pinakadakong problema kay dako dang hesitancy rate, no? Correct. Grabe gid ang hesitant nila. Maintindihan mo namon kay may kilala ko nga nagpa-repair siya balay. Sinya sila sa inyo nakabakuna, tita iya apat ka panday, duwa lang na bakunahan, siya okay. Kamu nga duwa, pabakuna ka mo sa barangay nyo, may schedule. Pero ang inyo sweldo sa duwa kadlaw, pag bakuna ka, pagpaway mo, sweldohan ka. Uy, madula. Ginofiran pa. Oo, bakuna. No? Nag-captain. Kaya tuwod magali kung bakunahan ka, kisa ginahilanan, hindi ka sa report. Sa duwa kadlaw, ay kumpunta. Okay. Kaya, Sir Frank, sa ina siguro sa hesitancy because wala sila dala nga pagkaon nga kwarta so sila nga duwa kadlaw timano sila. Correct. Kaya din bayaran sila na ang duwa nila kadlaw. So sa pabakong na yun. Okay, mga hand to mouth ni sila mo. Hand to mouth ni sila. Anong kita na subong amo nang kaunon la cross gabi. Do amo na abi. Yes, tama. Kaya kinanglan bayaran mo. You have to help them. Meaning hindi pa bayaan sila kaya magutom sila mo. So, either kami na private sector or mismo ang syudad will be helping them for the next 2 to 3 days nga they're down. Wala ka man duro na, kung bakunahan ka isa, ang effective isa ya, wala. Mana, pag ba niya may lanat? Kabatsyagin ko, Sir Frank. Kabatsyagin ko. Hindi ka na tulog. So, kung hindi ka na tulog, it's down, wala siya. Balikan to si Sir Frank mag-action kay interesting sining istorya. Action Firing Line. May pang-negosyante kay nag-offer dayon yagon magpabakuna ang DOH kag Pagcor maraffle pa sila Action Oliveria. Action Firing Line. Di paano mo ma-invite ang tao sa man kay rafulon mo pa ya sa Disyembre iya. Pero kung pinanagtag nyo na rekta sa mga tao, himo nyo na tagtunga sako bugas kada pabakuna di ko pati di magdinumog ng mga utod. Way ko naghambal nga daw hangol-hangol tas bugas kon pagkaon porti normal na sa aton
suliton ko lang nga pamati si Sir Frank, saling ko Sir Frank, mayo pa mga negosyante kay ora mismo may gin-offer na sa gusto magpabakuna para magpabakuna. Si DOH kag pag-Korea maraffle pa sa Disyembre, Sir Frank. Ti sinobing maganahan magpabakuna sila. Tapos isa lang ang magdaog 1 million sa pila ka milyon nga bakunado sa Pilipinas. Oo, Sir Frank. Kaya mo na subong istorya namon, ang amon mga empleyado, mga kapos-apos ang ganyon ini. Tungod kay they have ready jobs. Ang bakuna sila, they have ready jobs. At to yung why employer, itong mabudlay-budlay, kay you have to provide them or they're down. Kaya mo lang ginastorya namon subong paano yung kami makuha sang incentive sila or para sa pinanglano nila while di sila kaobra kay naglanat siya, nasakit lawat siya, or butkon mo, hindi ka tumakwat, laman all. Correct na, ano? So, itong 33 days, hopefully, may mga grupo nga maka-want na in short. Ang grupo ni Dr. Chris Romon, dalayan niya nila mobile. Vaccine. Kadto sa isa ka purok ni ubuso na sila tanan the next 2 days na ang tanan nga balay, no? House to house. Niya, we will provide kay nila dutay nga pagkaon in the next 2 days man sinang balay nga gibakunahan. Buti ka In maayo. short, sila ang saturation, no? Or is it what you said, the city now is contemplating house to house. Yes, sige. Maya gina, sir, ano nga mga we will provide the food kung city hindi. So that po the lab of Bacolod na ginamit, we have to vaccinate or else hindi kita ka-open up. yes, no? correct gina. Good life. Tawa mo ni. So, Madugayan the lab of Bacolod. So, sila mo kay Dr. Chris Romon, puligay kita. Kabudlan namon nga hindi kita ka negosyo. Hindi gid ka open ang aton ekonomiya. Anyway, Sir Frank, bantayan namon anong results sa inyo sini plans of a series of meeting. Pero hindi ang mga empleyado na mo yan, sugod na kami ni panawag. Panawag na mo. Mayo gina, Sir Frank. Sir, hindi na kami panawag nga muna may bakante dito. Kung hindi ka makasulod to, let us know kay tawagan na mo. Mismo si Dr. Chris Romon nagkuhan siya nag-apalit sa number. Nag-offer Frank, dito. Sir Frank, hindi sila magpasulod sa kanyang empleyado, tell me, kay ako ay ang magpasulod. No? Sige, mayo gina, Sir Frank. Sir Frank, before kita Sir Frank, before kita mag-wind up, mangkot lang o gamay, may nagbiyahe na nga Fastcraft today. Ano ni nga operator man na Sir Frank man? Kag pila ka rounds ini sa isa ka adlaw? 2 round trip siya, ocean jet. Siya una lang taon na mong kung ang volume will satisfy ang iya nga gasto. Okay. Hindi pwede kami ka lumpat ka duwa, pati ubos kami nga duwa puso. O san jet? Tingnan mo, okay man siya, kami lang ya. Ang tawon, tingnan mo, magdamong volume, niya sulod mga mo. Oo. Okay, kinanglan buligay, kay dublay na dumog ka mo, sang dutay niya, pala. So, kinanglan tanan sa 5 man, makaginan siya man. I see. Pero ang isaya, Sam, Sir Frank, way panabalaan kung saan o gid masugo, depende sa volume. Amo nang ginahulat. Depende sa volume na ulat namon. Kung dublay maglumpat ka sa kalayo, sa kalaha. Wala, gani unod, dublay. Ano ning kamalang time? ko ito na daan, saka naman, kabalukan. Buwas. Wasaka naman. Buwasaka naman. Oo. Kaluluoy. Ang amon treaty, hindi kami sasaka, kahit kita mo man, kapag duman sang biyahe. Saka mas naging magsakay, hindi naging magbiyahe, lahi naging. Sir Frank, yung balik ta sa Kuan Ocean Jet, may time ka na, Sir Frank, kung ano oras halin dire sa aga o kung sa hapon? So, hindi ko ma-memorize na sige lang. hatan sa nila schedule, kay base tala. Kung mo pagkapigan pa ko nila. Pero basta, duha ka trips ini, duha sa Bacolod, duha man sa Iloilo. Yes, so mayara sila isa o duwa sa aga. Iloilo naman, I think, may ato sila to sa hapon, guro naman. Siya sa aga, sa hapon naman, guro.
Sige. Di ko ma-memorize, hindi ko lang paghatag, hindi ko autorisado. Okay, Pati sige. sala ako, pagkigan nila. Importante nga na balance publiko nga may biyahe na amat-amat Pamat-amat balik. So, panawag lang sila sa Ocean Jet. Oo, Sir, para to-confirm dito na nung oras. Sir Frank, salamat. Good morning, gabi. Mabuhay ka, sir. God bless. Thank you, sir. Sige, Brian. Salamat ha. Yes, sir. Take care. Thank you. Yes, sir. Action firing line. Okay, kudos sa mga negosyante sa plano Lacson Oliver, no? Ang isa kaway kapabakuna, nakuha nila gali ang rason. Ang rason nga once bakunahan ka, ginalantaw nila nga duha ka adlaw, hindi ka ka-perform sa trabaho mo, kay trangkasuhon ka. Action firing line. So isa ina sa rason kung nga hindi sila magpabakuna, kay kung magligid sila duha ka adlaw, anong ipakaon sa pamilya nila? Ang ginhimo sa negosyante para maklaro dira sa inyo, ang duha nyo kaadlaw nga iligid, provide namon sang inyo pagkaon. Amo na ang dapat nga i-adapt sang aton LGU. Action firing line. Nan, sa LGU sa Negros Occidental, Bacolod, kundi mang house to house ka mo, dalhin nyo na lang na diya bugas-bugas abi, no? O tapos bakuna, are, pulo ka kilos. Action firing line. O, pila ka mo di sa sulod balay, ang nabakunahan di, butan pa 3. O, are, 20 kilos. Action firing line. Sakto man Action Oliver. O may paaman pa ang noodles, may ara pa sang canned goods. O okay na naguro sa duha ka adlaw nga makarelax ka mo para magdula pangalalay sang inyo sining alay sa inyo sining abaga. Action firing line. Labi na gid ko ng imo trabaho outdoor inang pamugat gidya. Ay, mabudlay Action Oliver. Kay ako na bakunahan ko na example ko na lang akon. Mabudlay magbangon gani kiduga grabe gyud man nga alay mo, no? Oo, kinanglan gina nila. May lang ni ubrata diya, wakal-wakal lang sa microphone, kisulat-sulat. Di ko din na ma-manage na lang. Daway kami katilo absent. Pero may upod kami diya nga nagpugli. Gid siya, way gid siya katapos ang duty. Action firing line. Ang niya puli ko na, sir nga. Doon din naging kaya. Hindi ko titulog lang to, anay ngayon daw. Ano tong inyo gani action-an? Ano tong inyo gani? J&J, no? Ay, kibugat, gimay 1 dose, no? Gintingob yagid ang 90% yung efficacy sa lawas mo. Action firing line. O, amo na, mayong diskarte sa mga negosyante ta. Mga LGUs, may ibilidad ka musna. Hambal sa syudad, mangkuton, tabi ka Action Dale karon, kung mang house to house ang taga-city, may bit-bit sila bisan 3 kilos lang. Action firing line. Oo, testingin nyo, dala. O, testingin nyo kay mga utod ta niya, mainggan nyo ta naman lang ni sila. Jutay lang na yung kulukiliti na sila, maupod na sila. Action firing line. Hay ang taga-DOH kag pagkor balaya marafol. Sa December, 3 million ang ipanghatag Action Oliver. Ang lain lang kay ang 1 million, isa lang ikatawo ang magdaog. Imagine mo na. Kung ang 1 million, pinanglapta mo na sa pila ka million man nga tao, da pila ka thousand. Damo-damo sa mga bakunahan, may gina nagsulod sa utok da sa taga-DOH da. Action firing line. Ang 2 ka milyon, may pang nagtag sila 100,000. Bisan sa aksyonan nga basa sa nagliga, 2,000 ang ulo niya sa nano na niya nga. Pero, nag-text man ko ay. yawan sa bulig sa akon, hindi ko din mo na magpasa nga akon nga text ni. Basi pa man tuod magabutan, ta, kito tara, naging man na, 1 million inaiyak. Action firing line. Sa December. Kung kisa may ara, gidya, bisan ano pa ka mga alam na nagapululungko ta sa gobyerno, may mga kapalpakan gida. Why gidya ginapadaluman to dobla kung okay bala ni o kung hindi. La 7:45 na. Action Brian Borden. Action firing line. Ang ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad mga aksyon. Brian Borden. Action firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay, i-check naton ining pag-file na sang kaso frustrated with check ko din nga kon nga kuan no. Ang kaso nga gin-file sining duha ka persona frustrated murder with robbery.
Amo rin sila mga suspect nga nagluthang sining isa ka intel sang Philippine Drug Enforcement Agency, isa ka babayi kag isa ka lalaking suspect. Ang lalaki diri pulis, Action firing line. patrolman. Pero ginatry ko kay base malambot ko si patrolman baka may istorya taman sa mga gabi. Kaya ngalan niya Ilawagon ni karon Action Eric inkompleto. La City 46 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Bayang gabi lang kay Arivalo sa Amo Hacienda may tag-anom kilo per individual nga bugas hatag. O si Hacienda na meaning may tag-iya na no? Iya sang negosyante na. No? Si Reynold Tumaob de Kinia. Action na Bray, wala gid ko kay Chindi subong sang balita mo. Nga aman ginaagaw sang China inyo signal. Manggab ilang da gali kay Papa Neng kag Mama Mi. Ga-monitor gid sila pirmi. Ay gali ka? Sa radyo? Di ko biliho-liso lang sa tuner mo da abi kay basi way lang natuon Sir Reynold ay. Tunto ni taga China ay pangagaw lang gid obra nila, no? Fernandez Eric naga-monitor man. Milili Oligo ana Sinoro manggab ilang Milba Villamor Ana Sinoro, may gabilang kay Vice Gov. Jeffrey Kong, Greg Kuno. Sige. Si Milili Oligo na ara subong sa Bani Cape, Tangob, Nagalantaw man. Warren Ortiz, Imbong Jocampo. Christine Minyes Villalubos. Angela Gayondato Castillo sa Bangga Tutungwan, Barangay Felisa. Elizabeth Malaka Gamala, good evening. Hi lang kay Kwan Queenie Roxelle Delmo on her birthday today. Thanks a lot. God bless us all and more power to ARB. Athea Kim Iriman, Nonoy Mods, salamat gid. Joven Vicentino, ti sa dina ang pangako nila nga ubusin nila ang shabu sa isa ka tuig daw nagadamo pa kamo. Gani man no. 6 months pa gani to mo. Inday Blaza may gabi. Hil Javier, good evening Sumbray. Monitor lang ko stay safe and God, good health always. God bless from Runways Port Saudi. Action an. Si Arlen Pineda naga-monitor man. Bray, mate lang kami, mate lang kami sa imo handumanan. Si Michael John Season, good evening Action Brian, greet ko lang tanan nga EFC members, maayo lang da nga pagkuso. Kuso sa ano man. Ari, at dalagid ha? Okay, si Michael John Season, monitor si Sir Dennis Richard Tiboro na-greet niya man ara siya sa may Purok Brotherhood Barangay Sumag. Noel Umania, evening Action Bray, monitor lang kami Laura Pacol Bago City, Umania family. Piper Persley, anong say ni Digong sa mga incheck nga napatay? Lubong Idilaw sa monitor man. Paper Persley man Bray, pero milang gasaka ang gasolina. Ang panty, way gigasaka, pero milang panaog. Ka-relate ka, Action James? Si Ryan Borja, Action Bray, good evening. Ga-monitor kami di always sa programa mo. Diri Santo Niño Sumag, kag sa Purok Riverside Sumag. Veronica Balyados Ikhouse. Si Mililiho ang balya. May ara niya mang labo kabinangon, piliton mong tao nga hindi magpabakuna na. Manjo Arniho, salamat. Elvira Hilogo, Brian, monitor lang kami di sa Charito Heights Granada. Thank you, God bless. Si MJS Candido Hildure sang Sumag. Si Mike Javier Araban Sumag, Nonoy Plaza, Junilo Norbe,
Una diri sa Manila, mga tao hadlukan gid magpabakuna. Sa ulihiga ilinaway na sa linya para magpabakuna. Gani man no. Hambal ni Ryan, mas damo pa Action Bray interesado magkuha national ID sa magpabakuna, mas dami na daya nga hindi ka pwede ka-apply kuha national ID kung hindi ka fully vaccinated. Suggestion lang na Action Bray. No problem, sir. Aling amo na once nga hindi mo pagtagaan sang gusto nila kung why sila bakuna, daw mandatory ng gwa niya, human rights violation na dayon. No? Milili Oligo, Tamiyaw please, Vanessa Star, Mayo, Jinky Dayulagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Si Betty Santero, good evening Sumbray. Monitor lang kada gabi, Pasig Metro Manila. Musta lang daw sa Santero family, Loreco family, Tanan, Lagasan, Ubay, maayong gabi. Reynaldo Perez David, let Lenny lead the Kiko with Kiko Pangilinan. Let Lenny lead with Kiko Pangilinan. Di na tuman. Diding Alohamiento. Sir Bray Monitor from Antipolo, Pontevedra, Adlaw. Alohamiento family. Arakman si Al Ramos. Good AM. Action Bray suggest sa DOH kag syudad sa Bacolod. Instead sa raffle, 5 kilo bugas plus 5 kabilog sardinas. Damo na nga makumbinsi magpabakuna. Salamat kid, stay safe Action Brian. Gusto gina sir. Jonilo, bisan bakunado ka na kung may bugas, mapabakuna pa na uli. Sure? Hambal gini isang basi mahambal ni iban nga unfair man naman. So why nakapabakuna ang kami nga nabakunahan dapat gaalman kami, no? JM Sirato, good evening, Action Brian, pa shout out na ko kay Nanay Puring Oliadas, gapamati, thank you. Romy Castillo, good evening sir, Action Brian, monitor gid kami sa Barangay 29, God bless, Action Radio. Roberto Heraposco Caraballo, good evening, Action Brian, aton yaga plano pa lang sa General Trias Cavite ya, kada simana ya may ayuda na kada balay butang kalan bangko sa gwa balay mo gina house to house gid kon maghatag ayuda. Direya ginapili. Ahay, amo nang masubo nga kamatuoran no. Kay kung kisa duway kabi intensyon gid nga maghimo sila way gid no. Kagawad Timay kag Munet Lubaton mambulak sila naga-monitor. Arriba Loman sa Amo Hacienda o nabasa ko na kaina no. Si Aldrin Isiderio pabati sa Villa Esperanza from Naknak. Si Martin Aliling Araman, Rowena Munies ang Handumanan, Obi-Juan Kamuti Araman sa Pahanukoy, Alberto Pal Jr. Nagmonitor ako sa imo ari ko subong sa Cebu. Ay may gabi diha, kumustang Cebu karon? Ayos na sir, Alberto sir. Okay, pwede man makapanghatag bugas basta hindi panos. Jen Oy si Sir Araman, Godspeed. May ara ginatira ba? Dingpi Rosales, tawagan si Digong kung may nakita ka tulog kay bakunahan ni Digong. Why not to ginbawi na to nila ambal ni attorney Harry Roque. Joke lang to Joke lang kuno ni Digong to no? Hindi kuno to pagpatihan, no? Okay. Si Lim Iman, Action Bray, greetings lang kay Mikoy Maoy. Thank you, God bless. Ay, Maoy. Si Mikoy. Sige. Di relax ko gamay. Dala ka mo wala biyaay ha, kay damo pa ta balita para sa inyo. Para mas before ka matulog karon nga gabi, kompleto ang inyong pabugas-bugas. Sige, ma-relax ko gamay po ako. Alas 7:55. Pamatian namon ginasandigan tingog
sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pag. Las 8:04 na, sige lang Action Bray, la tamahimo, pasikat lang ni ang ara sa gobyerno. Mayo kon ga pangayo, buto kay ga palumba na sila promisa. Dali lang. Kundiin may ara didto, kanalang amone ang uso halin sang una. Tiga COVID pa, limitado pag-ubra, gamay income, taas presyo balaklon, wala man aksyon ang pag-regulate sa dali gid lang kay utod no taga citizen taga Magalion ato salamat gid sa imong komento. Action firing line. Maayong gabi lang sa kay manang Liboy Lilibeth Gutera dira sa may Payaw ano Binalbagan no si Tuper Fernando maayong gabi man kag happy birthday belated lang ali kay Tatay Rudy sa nagligad nga Saturday. Action firing line. 82nd birthday sang nagligad nga dahidlaw man ta sang Payaw baway na taklagaw da ba. Action firing line. Makadto ko da kon si Tuper magpakasal na si Toto Fernando no. Good evening Sumbray, lihog lang ko tamyaw sa Barangay Kudkod si Albert kag Riza Morden. Duwa ko ka apo RR kag Lyra. Ang gapanamyaw si Narcisa de los Santos ang handumanan. Bati salamat gid sa inyo.
Good evening, Sumbray. Monitor kami diri sa Purok 1, Barangay Nagasina. La Carlota, Siri, Mercy, kag Boy Salmorin, Dolor, Catino, Esther, kag Carlos de los Santos. Aksyonan, dali gilang aksyon, Eric, ha? Manghatag ko anay 500. Mahatag ko anay 500. Dali gilang aksyon, Eric, plaster lang gamay. Action firing line. Ipatira ko anay 500 niyo, ha? Kay basi malipat tabla karon, malimtan lang iban, hindi lang 500 nga ginahulat-hulat sang aton sining winner tonight sa aton sining sa pamaskwa sa ARB, mga ka-aksyon. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo! Number 1! Aksyon firing line. Last 8:07 na may kaksyon, ginadayal na aksyonan ang maswerte nga numero subong nga gabi. Buwas nga adlaw, hindi na holiday sa Bacolod, ha? Okay, hindi na charter day sa Bacolod, ha? Kay ginsaylo na kita sa lain nga pizza mga kaksyon, basi kibot ka mo da, may trabaho lang. Action firing line. Oo, ang birthday ko, boss, hindi man pwede ka declare holiday action Oliver, no? Kaya ti akon malang niya birthday mo. Hindi man niya Pilipinas ang birthday. Action firing line. Okay, mayara na kita sa aton sining linya. Ha? Bao, perti ba? Yellow, may gabi. Mayang gabi. Bao, perti. Sino sa linya naton? Jocelyn Intamina, Pilang edad? 25. Katanda, ginibla kay aksyonan magpulot mo. Taga diin gani? Taga Barangay Bunga, Don Salvador. Ano nga, Spar 21? Par 21. Ang 18, dira sa may Taytay, dibla, no? So, din siya ayon man? Sakop na sa Barangay Comaliskis, Action Bright. That's why nga nagalibog ulo ko, ano? So, barangay ko maliski. Sige lang, no? Patawaron lang. Sige, why naman ko na mahimo? Kay siguro kitaan mo naman ko tanan, basi na kilates mo na ko gani. No? So, Nakita na ko yung Action Bright. Okay. Ikaw tong nadalagan nga. Nakapangatag ka di gani, kabo. Why naglambot ng balde? Kabo lang? Kabo lang, Action Bright. Kabo lang. Sige, da. So, ni mo na balde da, ano? Oo, sige, patagan liwat. Ginabuking mo kay. Parintihan, ito pala Action Bright. Ay, gali. Ati, sige kinang na maglabay ko da may durian eh. Action firing line. Hindi ano nga ni amon nga extra diri gani? Ina balang standard namon nga extra bala before kami mag-end sa report namon gani? Nang sa Bacolod Action Radio. May ara pag ina siya duwa ka linya pag una Nauna sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. amo na siya. Okay na. Congratulations, Madam Jocelyn, ano? Sige, nagdaog ka sang 500 pesos. Congratulations. Salamat, Ged. Anong mahambal mo sa Action Radio kag sa ibang nga naga-monitor? Ay. Sino gatuslok? Sino naga... No. Wala akong signal. Di mo mabatian? Sige. Wala akong signal na Action Bright. Sige. Congratulations, Madam Jocelyn. Ano ni pilido mo? Incamina? Incamina. Sige. Congratulations. Mayang gabi. Mayang gabi. Salamat. Sige. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Action firing line. Hambal sang utod sang Vice Mayor sang Murcia balang si Tita Ida Riosora. Baya tani taga Bloomingtreat naman. Vice Mayor kay Moya ikaw ya panagtag. Action firing line.
Taga Morusyada, utod sang Vice Mayor gatik sa akon, di ba si managtag ni sila guro ayuda da. Las 8:11 na. Sige, check ko abi sa Aksyon Eric magbanwa this time mga kaksyon. Kay ang duha ka mga persona, babae kag lalaki na pasakaan sang kaso. Ang kaso, mga kaksyon, amo ni ang frustrated murder with robbery mga kaksyon. Sa nagligad nga simana, isa iya ka intel sang Philippine Drug Enforcement Agency, Intelligence Officer 1 nga si Jason Yayola, ang ginluthang dira sa area sang Barangay Kabug. Action firing line. So, na-identify, lain lang kiti ang witness mismo, Action Oliver, amo ang victim. Bakod na niya katama, dahil mo na sa korte, siyang victim, buhi sa mo. So, kilala, yagid kung sa sino ang mga persona nga nagtuyo magpatay sa iya. Action firing line. Ginfilan sila sang regular filing ini sang last Friday mga kaksyon. Pero ang kompleto, sininga detalye, bla with Action Eric magbanwa kay interesting sininga balita. Sa aton sininga linyang balita Action Eric, dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Eric, maing gabi. Salamat birthday boy, advance happy birthday. Salamat Sa man. mga regalo buwas na lang, no? Kay gabi naman idulong mo. Mambal pa ko tanay salamat, kaya ka na da sagwa. Sa gusto magdulong birthday gift, buwas na lang saga kay Action Brian. Gani, ambal sa iban. Ambal sa iban Action Eric, tama na nga tamyaw. Dapat regalo naman. Sa birthday ni Action Brian, buwas para yes. sa iya listener. Gani, manti si ang utod sang Vice Mayor sa Murcia na mapadalagi di sa kuno buwaso. Managtag man siya? Managtag siya. Managtag siya sa SAP? O kung managtag siya sa regalo kay Action Brian sa birthday buwas. Ate, labyan ko ginadasa sa Murcia, tanamon talang. Ang bagay, lapit mo lang ang Murcia mo. Pit lang. Pag lampuas sa tandua, Murcia na dayon. Amo ning listener tadi nga galantaw sa TV daw si Noli Di Castro lang matyagan niya sa aton di. Okay. Vice Mayor sang Murcia? O Vice Mayor, ang utod sang Vice Mayor tagin. Utod sang Vice Mayor. Kag ang Iloy kag ang amay nila. Listen lagi sa Action Radio. Pilido na. Yoro. De lang kay banda kabudlay sa pilido. Rio Sura. Ano? Rio Sura. Oo. Kag okay. mabuot Vice Mayor da, do kay ganito encuentro da. Rio Sura. Daw kabudlay i-pronounce no? Gani kay te. Amo sa sang Yayula. Oto, sakto na. Ang pamasa na mo ni aksyonan kay na Loyola gani. Ayo, tiyan mo na Action Brian. Makita ko na si Muya advance happy birthday. Salamat, Action Eric Maninoy. Basi malipat ko balabuas. Palo kang kalipaton, unay sa lawas ang tawo mo. Correct na. At least ako yung nakabansin ako kudaan niya. Labi lagi kong damo kay Moya na paminsar. Gani. Let's go to work, Action Brian. Now, ang latest development, yan mo ni ang ambal mo kaina, nga sang last Friday, pa ni actually na-file ang kaso, nga robbery with murder, akong frustrated murder with robbery. Duway ni kakaso ang ginfile sa station number 9, led by Police Major Ritsigo. Amo nang resulta pala Action Brian, na ginatawag nga team effort. Isip-isip ko Action Brian, right after tabo ng insidente, kung madumduman mo, October 5 ni. October 5. Oo, asang gabi, dira sa may puro Kabugwason, Barangay Kabug. So, isip-isip ko mga almost 2 weeks kin man na. Kag nasurbar nila ang kaso, porte man yung ilang taon-taon sa mga ebidensya pala nga nakuha ni Action Brian. Amo na sinigkob lang ang pagsurbar sa krimen, hindi mo lang obra sa pulis mo. Correct. Everybody's business, specialmente sa concern nga biktima. Kung may nakakita, isa testigo Yes. Kay amo nang nakatag kabakuran sa pulis na ton, kung nga naka-file sila sang kaso nga frustrated murder with robbery, batok sinindua ka mga persona, kay no less than ang biktima positively identify ang nagtiro sa iya. Plus ang nakahatag man sa kabakuran sining kaso ang wala kadlo kapag tindog sang duwa ka mga testigo nga nag-corroborate man sa statement sang biktima Action Brian. Kag isa din nakahatag man sa ila sang kasulbaran sining kaso amo ang chat
sa Facebook nga na-retrieve nila sa ginakabig nila nga prime suspect nagarefer sa babayi Action Bryan nga muni ang isa sa duwa nga nagpasakaan sang kaso. Now, ang ipasakaan kaso sang station number 9 prostrated murder with robbery amo ini si Jenilyn Manto Action Bryan. Si Jenilyn Manto isa ini ka sekretarya sang isa ka hardware dira sa barangay Tangob. Ipasaysay ko karon kay Major Guhi kung paano na lakip diri ang iyang ngalan. Ang ikaduha diri nga suspect amo ini si Patrolman Jake Salgado nga ang katapusan nining assignment na dig-up ni Major Guhi, miyembro ni siya sang Haro PNP. Okay. O galing kay sang October 1st or October 1 daw why na siya maka-report sa sining mother unit kay ginsuspended ni siya. Daw may kaso ni sa Action Bryan mo. Ginsuspended ni siya sang iya sining hepe sang Haro Police Station. Kag subong, I understand, si Major Guhi do ara sa subong sa holding center sa Police Regional number 9 nga masulpining kaso amo ang pag-identify sang sarakyan nga ginsakyan sining mga persona nga mo ang responsable nga naglutang sakay intelligence officer 1 gikilala sa kay intelligence officer 1 Jason Yayula. Amo ni siya bali ang PDEA agent kag gintiro sang sining duha ka sa sining mga persona nga napasakaan sang kaso Action Bryan. Kag of course na identify ang salakyan dito kag nataod-taod kung sino nagapanagiya kag sino ang sarang may imbestigar sa sining nga kaso. Now diri man nga punto Action Bryan nagpasalamat gid si Major Guhi nga ang ining duha ka mga testigo nila wala na nag-isol kag nagpangisogit nga makuhaan sila sa affidavit para nga mag-corroborate sa testimonya sang mismo biktima ni PDEA agent Yayula. Kung nga ang naka-establish sila sa mabakod nga ebidensya kag gin-file nila ang kaso sa City Prosecutor's Office regular filing kag tungod sa kabugat sa ebidensya ginbaton ni sa City Prosecutor's Office Action Bryan. Now diri sa ato sa interview ipabati sa imo sa ato matag palamati kung paano gid natabo ang insidente. Naanangot ini si Jenilyn Manto kag si PO1 Jake Salgado sa kaso. Ano ang liabi nga nakahatag sa pulis sa sining pagsulbar sang kaso? Yari si Police Major Ritzy Guhi ang hepe sang Police Station number 9. Sa initial nga investigasyon, na-determine to ang getaway taker pinapanagiyahan to sa retired police nagdesa. Kumayan nakinig na si Joe Medita na film student na may living partner na si Jenilyn Manto. And then, ining natin si Patrolman Salgado, best friend din ang iya living partner. So, gaubrahin na si Jenilyn Manto, dira na may warehouse sa Tangob. Kasi dira sila nagkilala na sa atong biktima kay doon dira na ila tambayan. Sa sekretary ng babae dira sa isa ka warehouse. So, right after to, pila ka mga acquaintance nila da nag-meet sila. And then, dira yaman nag-meet ang nobyo ni sang ni Jenilyn Manto. Pag upod manikis ang si Patrolman Salgado kumagkanto, magsugat dira sa babae. And then, sometimes ang February 3, may in-operate ini sila dira sa may Gardenville subdivision sa Tangob. Ila target naman ni Romulo Hantok. Nakuhaan nila ng mga 50 grams Cebu. So, dito yan ating nagkakandak ni ang atong victim sa connection ni Joey Pisa kag ni Jake Salgado sa takot nila ni Romulo Hamantok. Dito yan nawalan na close friend din ng tatlo.
Kasugod to, naka-receive na sila pila kapag pamahog pero wala yung ipapalo sa iya pamilya. Pag nakapalo lang circle sa ilang at team sa Pidea. So during isang October 5 incident, na-receive sa mga chat halin kay Jeneline Manto. Allegedly maparescue siya. Pinagubaan sa Lakyan. Dira sa area naman sa Kabul. So, nagsabat siya na arada siya sa Kabul. So, nagsabat ni Tatluwag na namasyar sa friend niya sa Deka. Huli niya mo to ng nabriyan siya. So, ipamangkot niya siya liwat na ang imong boyfriend hindi maka-rescue mo. Nag-chat naman liwat niya, hindi siya ka-able ka-rescue kaya naging katuan siya. So, that's na sa bulig. So, kaya kilala na yun sila kay Dira na binatambayan sa warehouse. So, nag-respond dito siya, nagkastuto siya sa location, ma-meet up sa sana. So, upon approaching to sa, before mag-abot to sa area, hindi siya niliwat kung diin na, kay lapit na lang siya. So, ginasaksyonan siya na Dira lang mahulat lang si Jeneline Manto Kamasiya Dira na may arko mismo sa Kabog. So, sa naglapaw na siya, nasiplatan niya ang nag-proceed siya right after to. So, naglapaw siya gamay, nakita niya itong salakyan na pamilyar sa iya nga mo nang ginadala kita sa magsugat-tulong sa babae. So, nag-u-turn siya, kaya piyato to ang kasat niya sa salakyan kaya naka-park light. So, pag-diso niya, dito yan nasuga ng ating gunman, gahulat na ito sa may waiting shed. So, na-identify niya, then nag-why man lang, kaya wala pa man, nagpundo siya. Pundo yan mo na ito dahil nakipot na lang siya na nakabati siya lubok, naigo na siya, titiro na siya. And then, pag-trail daw niya, nakita siya, hindi palapitan sa titiro siya, kada dinalagyan. So kung natawag ta sir ang senaryo, gin-set up siya. Ang babae ni sir, way madala sa kaso? Siya ni ang gindala sa kaso, duhan ni sila ni Jeneline Manto kag ni Pasulman din Salgado. Kaya sila ang taton ng mga witnesses na nakita during some incident. Ang salakyan area pa nito mo. So, galing hindi ma-pinpoint ng mga witnesses na ang umayupod ni bala, nakaupod ni balang babae kaysa ang nakita ay lang ito nga nagtapon sa plaka, ang electrical tape na ito. Ang description, ang mga moment ng description to sa gunman, ang manong sige. So, ang moment ang nakakita during pagtiro, ang atong victim mismo, awayan ni makita si Jeneline o si Joby Bisa ang boyfriend na upod sa lakyan o galing ang iyagin na identify lang atong gunman ang manasige. So galing kayo siya ang nag-chat sa si Jeneline Manto, so manang suspect number 1 talagang ang nagtiro siya na identify digit. So tapan kung wala paano niya na kalakbo to ang getaway vehicle nila kaya kapanagiyan ng mga besa mo. So, boyfriend ni Jeneline Manto, ang bata, ang retired police na besa mo ng si Joby Bisa. So, si Bisa ni Sir Yaway madala sa kaso? Oo, si Joby Bisa wala. Bali, ito lang napailan kasi amo lang to ang nag-gather sa evidence ng mga witnesses na sa ila. Anong mabakod ebidensya nga nakahatag sa inyo sa pag-file sa kaso, Major? Ang statement mismo sa victim nakasurvive siya, pati sa identified niya ang gunman. Ang sa naman niya, kay Jeneline Manto sunod kayang i-account ginagamit at parting man sa atong victim. So, ang nag-cover naman to actually sa crime scene yung tatlo ka basiyo. Kasi naman tumadakop ng mga suspect na kay just license of file to. Subot siningon? Oo. Okay, sir.
So, bot silingon sila nakatagkabakuran sa kaso sini ang chat kag ang positive identification mismo sa biktima. Oo, kasi ang biktima siya mismo nakapal pag nakakilala. So, ako na pinaka-backward yun na makatatong kaso mo kaya testimony mismo sa victim. And then makorroborate na lang siya sa mga nakita na mga witness na hindi makita sa na-procure sa mga picture ng isang gunman kag na lantaw nila kag dito nagambal sila nga although amanabin sa pareho mo ang ginagit mo amo dyan. Aksyon na Brian naman nakapugusan nga palayag ni Police Major Richie Guhi sa case nga paglutang sa kay PDEA agent Jason Yayula, aksyon na Brian. So amo nang ilang nga pagtaod-taod kung nga ang nakakuha sila sang mabakog ebidensya kag na-file nila ang kaso against sa kay Jenny Lynn Manto nga may boyfriend is actually nga bata man sang retired police no na amo ni ang iyang nobyo nga isa man ka criminology student ni Action Brian. Estudyante pa lang. Estudyante pa lang ini si Jomi Bisa. Si Jomi Bisa mo ni siya bali ang bata sang retired police Bacolod. Okay. Kag siya man ni ang nagapanagiya sang salakyan nga ginapanagiyahan sang iya mismo nga amay, Action Brian. Alay kasi Jomi Bisaya wala sang ebidensya nga nakuha ang pulis nga mag-angot manabi sa kaso ya. Sa kaso sini kiti ang testimonya sa duwa kay witness ya daw nagsinto lang to ya sa kanman mo kay patrolman Jake Salgado. Kagway labot sina nag-corroborate ang ila statement nga duwa ka witness sa statement man mismo sa biktima nga positively identify ni Yayula ining si Patrolman Salgado. Ang pagkadalaya sa kaso ni Jeneline Manto, amo to ya ang na-recover nga account niya sa Facebook nga halato sa ka-chat sa kay Yayula nga maparescue pero ang tanaw sa pulis nga amo na to ang pastada nga may kinatawag na set up na gali Action Brian. Waiting na to sila. Waiting na to daan, waiting na to. Kaya mismo nakita ni kon mo before sa gintiro nakita ni Yayula si Salgado mo. Kali kita wala ya man lang to ginman kita ang ginapagita ya ang salakyan mo, ang salakyan nga ginaparescue ni Jeneline Manto nga isa ini sa mga suspect ang napasakaan sang kaso Action Brian. So siling ni Major Goe good as solved na ang kaso kag ginatugyan niya ini sa prosecutor's office ang pag-elevate na sang kaso sa korte kung dinini nga pas. Anyway, may tagaan man tsansa ang ining duha si Manto kay Salgado nga makahatag sila sining counter affidavit sa mga kaso nga atupang nila Action Brian. Kag kita diri sa Action Radio open man ta ako kapabati man si Manto, si Jeneline, kag si Patrolman Jake Salgado pwede mas na makatag statement diri sa Action Radio kung ano man ang side nila nga mapahayag parte sa kaso nga ginfile sa ila sang police station number 9 Action Brian. Base mabuksan gani ni Patrolman Salgado nagatawag ka ba kita sa iya gani mo kung mabuksan yung cellphone niya da. Galing hindi pa kontak kay nanangaya man ko number kay Major Guhi. Galing kay actually na kontak siya sa kay Major Guhi mo. Galing kay wala magisabat ni Major Guhi kay si paano pa kuya magsabat kay ang kaso na file na. Nati dito nila sabton sa prosecutor's office Yes, correct. Kay hindi naman kuya pwede maka-istorya sa iya. Kung gusto niya mag-explicar nga nadalang kaso dito na lang siya explain sa prosecutor's office. Ita na sila abogado da. Oo, para na sila counter affidavit nila para nga magdepensahan man nila kagulingo nila sa kaso nga ginpasaka sa ato sa kapulisan. At least Action Brian nagbunga ang duha ka semana nga pagpanikasog ni Major Guhi ginatawag nga team effort bulig sang biktima, bulig sa duha ka witnesses, bulig sang grupo sa PDEA adara na affiliate si Yayula kag iban pagid nga mga CCTV camera nga nakuha dito malapit sa crime scene Action Brian. Sa muna ang consolidation report nato nga nakuha sa sining kaso paglutang sa kay PDEA agent Jason Yayula nga ginakabig sa pulis good as solved na ang ini nga kaso. Action Eric? Yes. Nagabay ko lang palagas, way ko lang guro nabatian or na-miss ko lang ang pinakamotibo gid sang sininga crime. More on
trabaho kag more on personal. I see. Okay. Job related kag personal action, Brian. Aha, Kung siling kag job related, connected sa PDEA, personal, tiyan mo yung mga tulot chat-chat na Aha. ang ginapangayo sang ang ginachat sa isa sa mga suspect nga napasakaan sang kaso. Sige. Sige, report kay ka sa Bacolod City Police Office, oras sa balita na sa aksyon. Action Eric Magbanwa, report sa Bacolod. Action, radyo. Action firing line. Kompleto, no? Lantawan tani kay ti ato na sa korte na file ng case. Hustogin man si Sir Guhe, dito na lang kamo explicar sa korte sang mga allegations. Although nga tinagapabilin kamo yung inosente, no? Tubtob nga mapamatbatan kamo pila ka adlaw. Action firing line. I-check ta ba ni Boss anyway, sa muna nagambal ko ni gani nga si Patrolman Salgado, naga-try kita nga maka-contact sa iya so that nga makapamati ta siya sini nga side diri sa aton pwede gid ka explicar ya sa iya sini nga side aside from the court mga kaksyon. Kag ining babae mismo si Manto, basi nga monitor kada mama. Bukas kami to explain sa inyo sining nga side so that nga makakuan man ang mga tao ay makabalo man sa pag nagkalahinabo. Tubla ko na nagud ang istorya sa Tarantana. Action firing line. Ang report Action Eric Magbanwa dulong sa aton sang D3 Maayong kabilang kay Madam Stella Alfabeto naga-monitor dira karon sa area sang Sumag mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Milili Oligo sa court na lang siya isplikara kay na-file na ang kaso. Inday Blaza, di boy nasgid si Yayula kay wala mapatay pagtiro sa iya kay kung napatay siya, unsolved ang kaso. Virgil Pinda nag-monitor man sa Celine Homes. Stay safe and healthy always and God bless you and your family. Rosalina Arellano Espadero nag-monitor man. Thank you gid sa greetings. Grazel Doroteo Latuza. Dennis Nuestro, advance happy birthday gid Action Bray, salamat. Bing Kiani, advance happy birthday Action Bray. More than both of us for tomorrow. Okay, birthday man buwas ni mo. Sige, happy birthday. Ana sinuro yung gabi Action Eric, garagaak ang kadlaw ba? Amo na yan tingog na Action Eric mo. Okay. Jinky Dayalag doon, Bao, birthday mo gali. Sige, advance happy birthday sa imo. God bless and more birthdays in the years to celebrate. Salamat. Si Sir Dennis, Araman Napalya, advance happy 26th birthday, sir. Ba, 26 ha? Thank you. Jinky Dayalag doon, nag-greet niya lang si Sir Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Lily King, Miralin, Tibag sang pamilya pagidra sa DSB. Nan. Salamat. Jen Oy si Sir nagatamyaw sa aton. Salamat. Nonoy Magsipok. Action Bray, good evening. Monitor lang kami sa Barangay San Miguel, La Carlota. Ba mga magsipok pamilya na day. Ding P nabasa ko na kaina, no? Ding P Rosales, Sir, ask ko kung ano kinahanglan nga dokumento magtabok sa Cebu. TYG. The same gyapon, sir. RT-PCR test. Kung magpasibo ka, doon may aras ng declaration ng Cebu nagligan nga why na gina-require nila. Pero kung magsulod ka Diaz Negros, the RT-PCR test gyapon. Ha? Si Connie Laparan, good evening, Sumbray, Tamyawa, Co-Family Laparan, Labanyego, kag Esperancia, Esparicia, and Gatamyaw, Bibing Laparan, sang Pandanon, DSB. Merly Gonzaga, nagamonitor man, God bless. Thank you, Gid. Sige. Alright. Arniel Gonzalez, nag-greet sa aton. Thank you, Gid. Si Helen Isco Sarita, thank you, man. Happy birthday ko, no? Thank you, Gid. Sige, pawayway ko kadali para makarelax na. Balik kita dugay. 835. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:44. Aksyon Firing Line. Blow Turn na Plus Capsule mga kaaksyon, gina-endorso Sige, maing gabi lang kay Rolly Toriano Villarde. Balya, gusto mo regalo, mapuli ko da sa Pinas. Ay, din kay mara ka lang gid sa may pag-asa da sa Mandalagan. Aksyon Firing Line. And maing gabi lang na kay Madam Car na Nirak Redera. Salamat gid sa pag-monitor. And naga-monitor man si Matiner Makaksyon, si Nanay Jutay, si Madam Janice Dira,
si Nonoy kag Mary Jane Johnson, no, sang DSB ba o si Tita Mary Jane gid. Salamat gid sa pag-monitor mga kaksyon si Kian Angelo kag Sir John Marie naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalaga. Action firing line. Dito sa San Carlos kay na babaye man to empleyada sang ila sining sa City Hall mga kaksyon. Way gidto panabalaan sila mga suspect riding in tandem man, no? Gasakay ang babae sa tricycle padulong sa trabaho sa binanggaan ini kag linluthang isa lang kaigo sa ulo. Action firing line. Dead on arrival sa hospital mga kaksyon, ano? Puwerte, no? Ting bana niya to pinatay man sa nagliligad lang ang mga binulan man. Tingin na asoy pasubong sang otoridad kung anong koneksyon sa pagpatay sang bana niya kag ang pagpatay sa iya subong. Action firing line. Ay, puwerte, no? Maghalong gid kay puwerte na gid ka singki sang sitwasyon. Kumbaga, kung may ara ka sang lain nga buot sa sinang tawo, di kaya pagbalusan nga inang kasuhan niya ka or ng sistema, ang balos niya dula o niya gikes kalibutan. Action firing line. Puwerte, no? Si Hilavier, good evening man, kag Rumi Agsam. Sige, last 8:47 na mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Saan ang mga kalintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Madalas
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Buon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio. Sa kabilang kay Rona Rigida Trava, nagamonitor o pod kay sabada niya nga si Daddy Garnes, no? Salamat sa greetings, si Lavier, salamat man. Barayoga Ray, good evening. Romy Agsam kag si Nolinda Auditor Lapos Aguirre, salamat. Novi Valencia Subaldo, thank you gid. Nagamonitor man mga utod ta dira sa may Tabayag, Hacienda Tabayag mga kaksyon. Salamat gid tanan-tanan sa inyo. Naway na kita oras sa aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. Standby karon sa Action Night Patrol sa pagbabalik na Action Eric Magbanwa mga kaksyon. Ini naman sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid. Invite ta sa inyo buwas Action Hotline of the Night kita kag sa Action Firing Line sa gabi. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. NBC
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila